Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mga parangka ng Montag Palamati, Region 9, mga parangka kita sa Labilin, isa ka oras, 15 minutos, karon kadlaw Lunes, petsa 25, sa Lunes naman ng edisyon sa inyo siling para tuntura silandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato siling nga mga correspondent sa liwat na Manila siling kapaudulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events
opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry aton sini kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sini nga patrol to Cruiseman Patrol liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pang nga mga eventualities. White naman ginapangayo from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mag-responder. Back to back sa aton nga piloto. Was-was lang kunumay. Aria lang kon mais. Importante, why lang. Malisya, aksyon papang, Nixon tahom. Ang news center sa Aksyon Radio Bacolod sa mga update sa national kag international. Builog nato ng puwersa, aksyon ang dipensor. Opdal magkita sa atong sininga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Turok, Siyudad Sangbago. Builog manato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo siniyaragad. Ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magpanwa. Opdin ninyo ako sa labinin isa ka oras. 13 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thanks God, mangin mayo ang lakat sang panahon halin kay na sang aga. Hasta subong kagabihon. Nangin mayo ang daragan sang aton sininga panahon. Why sang makabig naton weather disturbance. Tuloy-tuloy ang pagbutlak sang adlaw hasta nga nagtunod karon nga kahaponanon. Karon nga gabi ang butlak sang adlaw. Bulan naton ginapalibutan sang kabitunan. Nagahatag sang dugang nakasanag kagkatahom sang aton kalangitan. Hopefully ining masanag nga panahon ang maayo nga tiyempo magapabilin nga mangin mataway ang syudad sang Bacolod. Amo na permi ang ginapangamuyo ta. Plus sa gihapon na aton nga i-practice ang social distancing, wearing face shield, face mask. May panibag-ong sahi sang virus. Nga daw ginakabig inim hapos lang maglaton sa isa ka tao. Amo nang halong gid kita ha. Hindi lang kita magsalig, hindi lang kita manging complacent. Sundon tarang gyapon ang mga health protocol nga ginapatuman sa aton sining local IATF sa papanguna ni Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor El Cid Familiaran, and the rest sang City Council sa syudad sang Bacolod. No? Sa mga nagabiyahe amo ni oras, extra lang gid nga paghalong ha. By the way, sa wala pa nakahibalo ang Bacolod City Police Office, may mga ginapatigayon nga minor reshuffling sa ila sini kapulisan, no? Remember atong ginmention nato nagligan nga simana, apat ka police commission officer sang Bacolod City Police Office anytime ang iga-relieve sa pwesto para tagaan sila sang T-position para sa palabuton nila sini nga promotion. Ini sila hindi matagaan kag ma-promote kung hindi sila kauyat sa makabig mga sensitibo bla nga mga departamento sa aton kapulisan. Ito isa ini sa mga requirements pag ikaw ang iga-promote sa masunod nga ranggo. Ini natabo gid effective karon nga adlaw. Pero posible magapungko ini sila kung hindi buwas Martes sa Miyerkules. Ito kadamo pa sa mga nakaschedule nga
aktibidades ni Police Colonel Placido sa siling nga simana. Kay gusto ni Colonel Manuel Placido nga may ara gid formal nga turnover of command sa mga police station nga naapektuhan sining minor reshuffling plus ng iban pagid nga mga kapulisan naton nga ginbutang sa bag-o nila sining assignment. So sa wala pa nakahibalo ang police station number 1, may bag-o na nga hepe, no less than si Police Major Ramel Sarona. Si Police Major Ramel Sarona muna siya ang magapungko bilang bag-o nga hepe sa police station number 1. Busla niya ang anay hepe dira nga si Police Major Jubel Sidel nga ginbutang karon bilang officer in charge sang City Investigation and Detection Management Unit sang Bacolod City Police Office. Now si Police Lieutenant Joben Magato amo naman karon ang bag-ong hepe officer in charge sang Police Station number 2. Busla niya si Police Captain Leo Estopa nga bagapungko naman bilang bago nga hepe sang Police Station number 6. Now si Police Major Ihadoko John Ray Batadlan ang ibutang bilang bago nga hepe sang Police Station number 4. Busla niya si Police Major Charles Sever nga mo naman karon ang officer in charge sang City Plans and Programs Unit. Si Batadlan nga anay hepe sa Police Station number 8, posible buslan ni Police Major Jory Puerto nga karon do ari pa sa Iloilo kay do ginatapos siya pa ang iya sini nga 14 days quarantine. Iti requirements ina once nga mag-transfer ka diri sa Bacolod, tagaan ka na 14 days quarantine. So, ang kulang naman lang siguro ang pagperma ni Colonel Placido sa order ni Police Major Puerto nga mo ang mangin officer in charge sa Police Station number 8. Hindi ko pa ginikilala si Puerto. Ito taga Iloilo ni Blang. And I heard nakagi man ko no sa Valladolid. Nako sigurado no. Now si Police Captain Armelin Vargas ginbalik bilang hepe sa Police Station 10. Ginbuslan siya, pagabuslan niya si Police Major Roel Kulanag nga mo karon ang chief na sang Traffic Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Si Police Major Sherlock Cabana ang gindesignate nga officer in charge sang City Community Affairs and Development Unit. At the same time siya man ang head sang Human Rights Affairs Office. Now si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse gindesignate ka magaserbing nga admin chief sang Bacolod City Police Office kag magapabilin gyapon nga head sang Bacolod Traffic Authority Office. Si Police Lieutenant Christine Sibro pag-uni ang magaserbi naman nga Assistant Chief sang City Investigation and Detection Management Unit o kon CID MU. Posible si Police Major Joffer Cabural ang ibutang naman bilang Chief Intelligence sang Bacolod City Police Office. Si Sibro hindi ko pa nikilala, pero si Police Major Joffer Cabural, if you remember, nakaagi ni sa Chief of Police Station 1 kag nakaagi man ni Hepe sa Bago City Police Office. Si Police Lieutenant Maria Liberty Injapi, asawa ni Police Major Injapi, no? Ang magaserbi naman nga Assistant Chief sang City Community Affairs and Development Unit
Samtang si Police Lieutenant Rami Saison ang ginbutang bilang officer in charge sang Police Station number 7. Si Police Captain Paul Vicente Pindon, ano mo naman karon ang bago nga chief sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU. Samtang may isa ka opisyal nga ginapangitaan pa sa posisyon sa Bacolod City Police Office, no ibutang diri si Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr. nga nangin chief of policeman sang bago mga isa gimang kano katuig kung tinan dito sa Campo Crame mo. Tapos nag-schooling sa EOD. Lately, pagbalik diri sa Region 6, may ara sa order sa Campo Delgado nga daw diri sa destino sa Bacolod City Police Office si Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr. Pero wala pa sang official designation si Cachumbo. Ginahulat man ang proper order sa iya halin sa kay Police Colonel Manuel Placido. Sa mo ni mga bulubag o nga mga kuana, bulubag o nga mga reshuffling natabo sa Bacolod City Police Office. So ining apat ka mga opisyal nga major ang ranggo, Major Sidel, Major Hever, Major Kulanag, si Major Ragabana, Joe for promotion na ini sila, no? So yung tagaan sila sa mga key position nara sa BCPO in compliance sang ilas ni nga requirements sa pag-promote sila halin sa ranggo nga police major pakadto sa police lieutenant colonel. Okay? So amo na mga bulubag o nga mga changes sa hanay sang Bacolod City Police Office. Sa mga bag-ong may mga assignment, good luck. Kag tama man ka siling naton sensitibo kag wala pa tayo i-question sa mga performance sa sining mga police naton na may mga bag-o karon nga assignment sa BCPO. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mga performer ini nga mga kapulisan nato, no? Si Aquarius Maldita, ako ara na sa Hong Kong nagalantaw sa aton live. Ang classmate ko sa Germany si Annalisa Milievo and family ara siya. Si Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman. Mot ko na rin siya sa Bacolod nagbalik ay nagliga to Iloilo sa mo. O si Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman. Si Rodelyn Alvarez Bayabado, ara na check attendance lang ha. Sa Maaw si Erwin Gonzalez, ara naman. Always ka nagabuti monitor sa aton si Ateya Kim Riman. Si Nong Bobby Munoz sa Talisay, may gabigid kay Teresita Quintoda sa kay Toto Gilbert Pinida Belnas II. Ara siya. Si Madam Banisa Mayo, may gabigid. From my bedroom time, check 7:24 a.m. in the state of Minnesota. Wow! La City, 24, parang sa aga sa state of Minnesota. God bless kay Madam Vanessa M. Mayo. Uy, sa kay SK Chairman namon, Kagawad Carlo Valderrama. Ngamon nga mapisang SK Chairman da sa Barangay Panokoy, no? May gabi dira sa mga pamilya Valderrama. SK Chairman Carlo Valderrama sang Barangay Pahanukoy. Kay Exi Cabarles Esteves, kay Jocon Esteves, dara sa Valladolid, mayong gabi lang. Pamilya Barila sa Bagaa, Sinigarano, si Nanay Telma, kag Tatay Pulyon. Buara, gid ko no siling ni Girans Barila. Salamat gito to Girans Barila, no? Si Gardenia Gunura, ayan, rasa sa LCC Friendsville Housing sa Sumag. Ebony Butser sang Germany ti arasa check attendance na nakashare na sa
Ni mga listener tangaway ni Punaw. Terry Sempronyong, may gabigid kag kay Bart Aribalo. Monitor gisaton ka nagapaurok-urok na sa nya masana nga kagabihon. Ni Nadi Rasmaniego kag kay Baricho Gonzaga. Amo man kay Romeo Samiliano Jr. Bostamanti Ariel miyembro sa Tricycle sa Villa Lourdes. Ara sila nagapaurok-urok si Toto Ariel Bustamante. Sige. Si Elizabeth Malaka Gamalada. Sa mga Malaka family may lang nga pagpaurok-urok ka. Okay? Check the section jam. Saya sila nga unang report, observation, kabalo ko titaw, hay gisubong makulod. Kay kanami, isang silat sang bulan, damo bitoon, sa mga lagaw pa mo ni oras, may chimpo pa. Kay dugay-duga, korpyo naman mo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Hari si aksyon, Jan Diaz, Jan? Hep! Hooray! Hooray! Ay, gali ka. Amo na sa, no? Bago naman sa buong nga style mo, ah. Oh, bambagal papang basta papang hep! Hooray! Dayon na sabat. Hooray! Okay. Hep dayon, no? Ginasuli lang ba? Oh, ginasuli lang. Kay mayo kay may mga bago na makita nga mga station commanders kag may mga reshuffling aksyonereka. Si Police Major Jory Puerto, likod balay ni siya na siyang pamilya Cabarles Saan na salin? Estibis. Sa Toboso, PNP na sa aksyonereka. So, last year. Taga Palaka, Valladolid ni siya si Jory Puerto. Okay. Balik ito na sa ginasign bilang station o Consipo Police ang Toboso PNP way back 2019. Okay. Hasta na, I think mga early 2020, kung nadumduman mo, ito lang aksidente sa patrol cars ang Toboso PNP that time. Oo. Siya pa lang Chief of Police ang Toboso that time, aksyonereka. Okay. Bagalo ko kabalo, sila ni Igsi Cabarles Tebes niya kasi manwata na, taga-Dulid. Oo, taga-Dulid. Taga-barangay Palaka, Valladolid, gali ni. Likod balay lang sang ni Igsi Cabarles Tebes, Major Jory Puerto, gali na bago. Gani, Di ba mapangalalahon sa mapungkor sa Station 8. Pakita ko si Matsura, yari, oh. Oo. Pasa ko na si Mo sa Messenger, wala kay... Okay. Para makakilala mo Kung PNP, ini sa collateral. I think lateral. Lateral entry. Lateral entry, no? Sa tanan yung mga bago ko mga station commander, ang mga bago lang, congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. But this is my life. Nag-intend ko na, no? Yung forward mo. Ang di siniman? Ang sa tunga ang wala armas. Ang wala armas, to nga. Oo. Mo ni siya? Mo na siya. Kahubid pa kabata, lino? Si Police Major Puerto. Mo na siya nakasibilyan? Hindi, ang naka-uniform. Naka-uniform? Di ka uniform ni tanan? Ang may kapyot na lang nga mineral water. Mo ni siya kaya mga kapit mineral water. Siya na. Ay, gali ka si Major Puerto, okay. Major Puerto, no? Mainit ka go, Puli. Kabalugid ko nga sa media, malipay naman sa gihapon, ang katapos ng media, no? Si Sir Pico nga daan do ma-rest, no? Kag mamuno sang Mobile Patrol Unit. Ati Ma'am Injapi, sa Janay naman sa BCPO, kasi siya naman kung mapungko spokesperson. Sa BCPO, si Ma'am Liberty Injapi. Maria Liberty Injapi. Lieutenant. Si Lieutenant. Lieutenant, no? Dito gini masubukan naman ang mga... Diyan may kasi kuhan, si Police Lieutenant Colonel Pico. Doon ma-head sa Mobile Patrol Unit sa Bacolod City Police Office. MPU, aksyonereka. Mobile Patrol Unit. At makapaway-way naman si Lieutenant Colonel Pico, Gani. Manti si Ma'am Injape, dugay naman sa PCR. Oo. At nahanas na nakunbaga, no? Oo. Kaya namin na kay Ma'am Injapi interview kaya ka lively man kuan man ka very accommodating man. Gay ngiritan niya ka na permi. Gani man. Si Always Edwin smiling nga daan. Edwin to daw umagad na siya ni Edwin Salcedo si Puerto. Okay.
Umaga, mga Edwin kadami Salcido sa Paguli si Puerto. Sila ninday Rona, Erihida, Trabang at taga Valladolid na. May Kasi- may mga stores kada. Gani, si Bibi Yuki, si Inday Priya, kag si Toto Ayan J, gapa urok-urok naman ko na. Anot lang diray lang po orok-orok na. Barangay- Yung libot ko na namon subong nga gabi aksyoner ka. Barangay Bayabas, Upod City, Tuboy. Okay. Okay. Sige. Actually, karon nga gabi, ginlibot namon tanan nga stations, kaya may gin-reassign bala ka may mga panibago. For today, no, sa iban nga may areas nga wala pa nga daan dito na assign ang ilang nga mga bulos o kung maging officer in charge. Okay. Wala pa sila naka-assume gid sang offices o kung sa stations. Pero nagabulo bisita lang sila. Like sa Station 4, pagkabalo ko sining hapon, doon nakabisita na dito si Police Major Batadlan. Dito na kuhalin sining nga gabi, pero wala pang turnover. Natala na buwas sa hapon Okay. ang turnover of command action erect dra sa may police station 4. Ang station 1 wala pa man nakabisita o kung wala pa gid dito nakakadto no sa station 1 si Police Major Ramil Sarona ara pagyapon siya sa may station 6 pero buwas man sa hapon ang expected nilang turnover of command sa station number 1. The same sa station Okay, Station 1 na. the same sa Station 6 Action Eric, wala pa man dito ka turnover. So, posible, guro boss pa si Police Captain, Layo Istopa. Kaya si Police Lieutenant Mugato, yati ara naman daan sa Station 2. Gani. Kaya sa deputy sa Daw ka Station pa na siya Commander. dyan, no? Daw ka accommodating man ang official, no? Kaya sa Mugato, nang buot na Action Eric, do sila do parefla attitude ni Police Lieutenant Melchor Tolentino sa Station 5. Okay. Amamon sa di kalidad. Okay, kasmitanay na sila? Ani Sir Juan Espino? Mugato, Tolentino, Espino, sa una to, sila na, ang tingog to laging downgrade. Oo. Alin sa clan to laging pang silo, di nga mga lieutenant, to mag-graduate sila ni. Okay. Dahil Sir Mugato, si Sir Mugato, arin na daan, Deputy Station Commander sa Station 2, so siya ma-assume pa bilang officer in charge, Action Eric, no? Okay. Ang sa Station 8, do karon nga gabi, wala, hindi naman kinanglan magano kay tiara man dagyapon ang temporary officer in charge sa Station number 8 Action Ereka. Ang Deputy Station Commander ni Sir Batadlan sadto si Police Lieutenant Hazel Oropil. So ara man da sa Japon sa may Station number 8 sa Yes. nag-serve for now. Si Ma'am Vargas do wala pa ka-assume dito gid sa Station 10 pero gina-expect nila buwas ang turnover of command kay sini nga hapon pag-check na sa Bacolod City Police Office nag-conduct sila liwat conference action na kay nag-abot na si City Director Police Colonel Manuel Placido halin sa region kay si Sir Placido halin sa region action na balik na I think sining hapon and then nag-conference sila so gina-expect buwas siguro may ara nag-turnover command do kalabanan schedule hapon kuno Diyan ba ko do malibutan ta ginitanan nga mga po now. Tara na sila? Tanan na sila? Do tanan nga mga stations actually kami mga bagong OIC or may turnover command. Okay. Buwas sa hapon ma-turnover command ceremony sa ilang station na nga. Simple man ang turnover, guro. Formality naman ang turnover na. Gani. And bati ko ganito ma-full blow nagid ko na yan si Sir Kulana gid nga bitaw. Pero I don't ko na nung development sining hapon. Ang chief sang kwan sa traffic? Do sa naging kuno pati bitaw action Ereka. Hindi, ang bitaw yung magkapibiling nga po kayo sa Asibutsi. Okay, kay amo to ginse ko nang kay sa hapon sa may BCPO kay do may mga re-update. I think do may re-update sila. Re-update? Do may gin-update pag sila nga bago nga kaya pag hindi ko si Colonel Asibutsi, do gintagaan another tasking admin chief sa BCPO. At the same time, concurrent nga bitaw head kiti iyan ang syudad yung bitaw mo. O tigin natag nagyapon kay Kwan kay Sir Sibutse. Sibutse pero ang traffic sa ang dati TMU ang traffic unit daw dili ni hata kay Kwan kay Kulanag. Kay Sir Kulanag kaya ginaya ka BCPO mo ang traffic man. Kagway labot si Kulanag do nakagi mo sa traffic nimo di ba? Kagi man sa sanguna dara. Sa expertise hindi mo man maistoryahan si Major Kulanag mo. Gani tidugay naman sa daan man sa BCPO. Sunado na do nalibot na naman tanan. Naka-station 3 na sa, naka-station 8 na sa, naka-station 10 na sa. At dito nalibot na naman tanan yung mga stations actually sa may Bacolod City Police Office. So expected na sunado na nalilak siya in terms of traffic management, no? Yes. Kabalo ka ko mga amo ng mga cases, usually sa investigation gina-action Eric traffic management ka.
kung sa bitaw ka more on enforcement naman sila yan, mga traffic enforcers and all, Yes, na oo. sila na yan. Pero kung TMU kaya, or TEU na nagkuno subungalan niya, sila na niya sa may mga pulis, gina silang handler, man mismo, action direct, no? Okay. Mayo man niya, kahit may mga improvements sa palibot, kagano nila for promotion, gid man, no? So, congratulations, nga daan, ahead pa lang sa ila, action direct, no? Yes, yes. Anyway, mga seniors, mabilin man, adaman sila sa Sarona, ari mo Decision 1, no? Araman dyan po iba ng mga police action direct ng mga naandan. Si Sir Caboral, ano doon duman ko ginakay Sir Caboral, ang first grade action direct nga out of town assignment Oo. kay Sir Caboral, gito nga incident. Sa Bago? Sa Bago. Sa saing hepes ang bago. Oo, first ko gid nga naka out of town ko nga may assignment dito sa may Malingin, I think. Bukid na to, si Sir Caboral ang Chief of Police, no? Correct. So sa muna memorable, ako si Police Major Joffer Caboral sang Bago PNP Action Ereka. Time, di ba duduman ko pa si Sir Caboral, kaya mo ito pagmati ko Sir Caboral, naduduman ko gito yun si Sir Caboral nga siya gali dara ang hepe before sa Bago, no? Anyway, sa Kanagagi mo na PlayStation 1. wala ko na sa binabtan, feeling ko, wala pa ko sa media mo na guro pag-hepe, Station 1. Feeling ko kay nabta ko lang na lang sa may Bago na sa Abi Action Erek mo, no? Sa gilid ko lang nakita, classmates sila ganila ni Sir Sedel. Ni Caboral? Ni Caboral. Okay. Sila gali, no? Sila ni Sir, sila ni Sir Guhi, no? For promotion, sila gali, no? Mayo kay Titing Banay, sila tanan. Isa sa dungas ng mga lieutenant colonel in the future. That's one gali, tapos na pito lang, full-blown o full-fledged colonel pag isla, no? Gani. Tika ba mga pa? Mga hoben pa may mga future pa na sa uli action dyan. Ben pangadaan. Someday, basi isa sila mangin regional CTO? director pa or city director or if not, provincial director. Gani, no? Importante nga halungan ng ilang posisyon kang ilang ranggo para nga ma-fulfill ginila lang ilang target ba sa uli action dyan. Gani, basta one of them, basta pwede ba mag-regional director, pwede pa nakabigay general mong 2 steps away. Pwede pa na nila malabot action, Eric, no? Gani. Sa totalan nga magka-action, siniblang nga po, paglakat namon sa may Stefania, pero itong libot tayo action na ka task force disiplina, bala? Ang task force disiplina, galibot sila sa mga stores, sa mga balaligyan. Sino? Tanan nga balaligyan, ginapang check nila, kung gainano, kung gasok sa face mask, observe social distancing, kagtanan. So ginapang sulod-sulod nila kada isang mga balaligyan. Dali ganit sa may Libertad Public Market, ang mga nagapanglapaw, di ba sa dalan, nga mga baligya, iba nga nagabaligya, nga gasok sa face mask, nag-observe sa social distancing. Ginasaway nila. Saway Manila. Very good. Importante ka sa wayo lang. Isang tao, isang kakalipat man mo. Gani, ang ginaubra ito ginasaway nila, and then kisame po sa city legal, ang nagalapaw sa dahil may mga violation, kidman, nga dapat hindi ka mag-plastar, abikit idala, na among, sige na kaidog nila, nga hindi lang to the point nga pangpao ng gamit, kag ipang dalon. Dito okay lang na, kahit ginasaway-saway lang nila, kay compared mo yung kung kwao mong gamit, kaya sa nagabaligya, kanugon, kag makaluluoy man na sila. So ginaubra rin nila sa Libertad, ginapang saway man lang nila, no? Mabaigad ka mo, abi, kung wala ka mo face mask, di mas mayo, ginaguro kung gaan mo na lang face mask, kaya para magsuksok sila or even sa balon mo magsuksok face mask kagiban pa ang downtown gani na tayo tsempuhan paglibot namon sa ina nagkatumasis downtown area kaya ba lagi na panglibot ng election like dari sa may meat section sa may fish section dari kabalo ka sa fish section nga daan dugin tunga nila mo ang pagsulod mo dari sa may Gatoslaw bala pagsulod mo sa may entrance sila sa wala mo dang fish section sa tuo mo dang meat section action so linya lang na sila. So, ginapanglantaw ito kinalaman kay Ina, nakita ko ito, check Manila, ginapang saway Manila, inabalang kisabi ka po, dahil maging mongga, makapiyot na karon isda, na karon ka gano, wala ka face mask, bala, kay, hindi maguro, yawa ka maguro face mask kapag yun, pero ito iba, ginasaway, tikin ng lanon, gid, magasoksok sang face mask, no? Yes. Amo grabe importante, bisan ka baligya kada isda, nagbaligya kada itlog, ano ba ka baligya mo, dara, tanan kinang lanon ng face mask, so kinagina pa yung sende Manila, nga dapat masuksok ka, gid, no? Kahit kung hindi ka magsuksok, dis glass siya, gid. Yes. Bisan ka di ka baligya, di chicken joy, di ba sa may ginsang ansang Lozoriaga, aran, di ka face mask, gani, di iban.
mga janitor nato naga-face mask kapoy mamlay lakat-lakat dalan kang magpuro panilig nga sige ka suksok face mask. Na sige magyapon nga suksok lang sila for compliance gid. Kasi dapat nila himuon mo nga para ka sa public places kung di ka magkadto gagwa ka sa balay nga suksok ka gid sang face mask. Okay. So pwede ka di ko maglibot ka sa Bacolod subong adlaw traffic gid man. Grabe gid ang traffic action Eric. Okay. Circumferential puting traffic mo. So nasugod-sugudan dito nga terminal pag ginaplastar nga kunapon pwede sila kalabay sa home site. Ang home site naman subo nga puting traffic. Pag ako nag-influensya na ang home site traffic naman kunapon dito kay dra kami nag-try maglabay kung kayo sa home site other than the Burgos Circumferential. Kay kung Burgos Circumferential kapos basahan kay kapurtigid man ang traffic ko dira. Hindi bangod nga may palya ang traffic system. Pero kay kadamo gid salakyan. Kaya mo na apunting salakyan magpatak na las 4, las 5, las 6, las 7. Adra ginang salakyan ang sila sinumbali dira. Dito sa home site subong, traffic naman to sige man tong traffic. Nangamo sila nga oras actually kay Ivan, dito na nagapamulya, dito na sila nagaliko, no? Dito na sila nagalabay actionary kay parang siguro makalampuas na sa man sila divert Manila, hindi sila matamaan sa traffic along the area sang dalan Burgos Circumferential Road actionary. Lopisay na gani grabe man ang traffic sa hapon ho. Pero basta Lunes sa mugina Monday madness sila ginatawag nga pero tikadamo sa salakyan, balik dan trabaho, no, mga bukas mga talatapan, mga establishmento actionary. So expect ron nga matro traffic man sa palibot sang syudad. Pero karon nga gabi, libot na kami from Station 4, Station 2, 1, 6, labot kami to sa may NGC Kaina. Pabalik kami dito downtown area kaligwa sa aton dalanon actionary, no? At least makita na naton gyapon din nga di pa nga duty nga nagabiyahe. Inisipon na lang, pero importante, buwi-buwi ba nakagabi yun naton? May nagabaligya pagyapon, no, bukas ang pila kami sa establishmento komersyal, so yun yung negosyo sang iban, sige lang, wag na problema. Importante, wala lang malisya. Yes. So, tamo bukas din sa may libertad ang wala malisya ni Papango, bukas din sila, no? Do kalipay mo to sa iban, kaya nga nagkabukos bukas. May lagin man na nag-inom-inom para importante lang yung pang-relax lang, no? Pero mga balay lingawan, ara man nagyapon no? Kung gusto mo man nga enjoy, pwede ka na kapili. Kung may ara ka na. Pero kung wala kang karta, di mo naman balundang ka danay. Ilo-tulo po mo sildo, kay dugay-dugay pa. Wala mo kadaan sa mga sildo, no? Kung nagagalit ka na ged, gulugan ta lang na. Ilo-tulo lang mag-Biyernes, no? Kaya sa Biyernes, pag gusto ka pili ka, ano mo, damsawa sa kunjusa. Hindi lang kay ikaw na napagusto pili, kung gusto mo pilion, no? Kung hindi ko na nung ginapangilay-ngilayan mo, kaya kung na nung mauyunan mo, no? John? Actually, Maging PM po, i-verify lang sa mga asset po to sa ining police station, no? Sige, check ko kay feeling ko ang info ni Digto ni sa Ginsuryano, tubla sang Sabado. Sang Sabado? Oo, tubla, Okay. hanggang tublang may mga okay. Basi sugpon pa na or lain mo niya? Amo ni siguro, subukay nga gabi, may report nga mo gid man na. Pero ipa-check ta lang be. Double check mo yung base kung lain mo nibla ba separate mo nibla. Oo, i-check ko ganito subong. Back-check kami to sa area. May effect na mo naksunod. Pero isabot ato mga kagsyon na bantayan karon ang detalye siriman ang pinanaton ka maging kantuan sa palibot sa syudad sa Bacol, mga balita na tipon. Kabalo ka sige bypass operation sa mga kapulisan. CDEU, RDEU nagakandak bypass sa kagapon top karon nga adlaw aksyon na rek. So pulis aton mga kaaksyon na. Monta sila mga aktibidad nga illegal kaangay sa ni aksyon erek. Ano sa aton mga kaaksyon? Nami panimtos palibot sa syudad may bituon sa kalangitan wa. Manayanay ang panahon. Amo nga bal naton nga basta mo sinipanyempo, mas nami gini kumpara ko nagabuubong ulan. So dani hindi na mag-ulan. Kay para hindi maglutaw-lutaw ang aton nga puloy-an. Kay kung maglutaw-lutaw ang puloy-an, kulang na lang pampbok gwa. Tadayon, bye-bye. Ano yung kaaksyon ng pinakalasitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacol karon nga gabi mga kaaksyon. Sa totalan nga mga kaaksyon, tandaan nga isa sa marason sa pagtuga sa balatian sa lawas among paguyaw ko ng pagnubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa aton lawas ang may dako nga papel sa pagguba sa aton immune function. Ang dapat timuon simple gilamang mga kaaksyon pamasugon kag pasanyugon ang immune function pagi sa ado paggamit sang Super Fiber. Super Fiber the best acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan ano pa sa mag-aksyon magbakal sa Super Fiber. Ini mismo mahimo mabakal sila mga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa J7 Building sa pagginamang sa DHL tunga
ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayo, salamat kinaksyon na John Diaz sa direct sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga sa aksyon John Diaz sa kompleto naman ng mga report niya nga natipon. Sa final report, balik niya sa pamalagad sa aton sininga palatuntunan. Ang report ni Aksyon John Diaz, ginadulong sa inyo sa kalaman sa Santon Plus. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. May gabi dira sa kay Luisa Alagaw Yap. Salamat gid sa imo sining information, no? Gina-double check naman ina, no? Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, sa kay Judith Hunyo sang Palaka, Valladolid, no? Action Rexy Puerto, taga Palaka, Valladolid na. Salamat kay Judith Hunyo, no? Gardenia Gonora, dara sa Mambil, Carmela, Guadalupe. Agratamya ko lang lisda sa Mambil, Carmela, Guadalupe. Happy birthday, Subong. Alin kay Gardenia Gonora.
Ara man si Zoraida Lucero, no? Gapaurok-urok man. Si Gart Cacnyo. Si Jerry Acero Jr. Si MJ Herrera, may gabigid, ha? Nagapaurok-urok, gid. Mga taga Porok Laurel Mansilingan, gapaurok-urok, gid. Action Eric, sinoo sa station number 7. Ati si Rani, ang inyong hepe dira, no? Toto Alex Torres, no? Sa kay Madam Josel Espulgar, gapauro kami di, kami Goko Raol Digkabuon. Raol Digkabuon. Gapaurok-urok sila ni Madam Josel Espulgar, no? BBUK kakituto ayan Jay, kami ni Rona Rihida Trava. Sa kay Teresa Van Din Hubel, watching from Belgium. Si Janice Intes, mayang gabigid, ha? Janice Intes. Sa kay Arlene Preyo, dara sa San Pedro Laguna, gapaurok-urok, gid. Teresita Urita Kahuraw, check attendance lang. Si Rayman Magkilat, Modesto, from Paranaque City, Bawara, gid, gapaurok-urok, isa. Salamat, gid, no? Sa kay Lomar Nyomost, Lomar Nyomosi Satikor, sa barangay outpost, monitor sila kuno. Okay. Francine Soles, ara sa Sikori Badaha sa Kuwait. Cherry Kagnonoy Duario ang kids sa maamay nga bigid. Sa Tabaw Valladolid, ara si Janice Intis gali. Okay. Mansilingan, Luisa Alagaw Yap. Okay, gina-verify na muna. Kami ako lang si Jelin kag Anthony. Halin kay Anthony Ispigol. Amik Navarro Dikipil sa Maaw, may gabigid. Sa kay Giselle Franco. Sa kay Marlene Ogatis. Jody Florentino. Kami ako lang si tatayag si Nanaya. Tara sa may Forest Hill. Si Lilia Kagramon Taton sa Gardenville, ginatamya ko naling kay Gardenia Gonora. Maldito ka kuno. Grabe mga kuno. Maldito ka kuno. Sa Facebook. Jirel Marandi Gadudo. May gabi. Kay Jirel Marandi Gadudo, tamo na siya kapaurok-urok. Nimyati ba dira sa Langilan, may gabigid. Sa kay Bonsai Halike. Sa mga sila inon, may gabigid ko no. Kami ako lang kasimanwa, kabiyanan, kaparintihan ko sa Banawa sa Isabela. Alin kay Kap Iman Rectra. Landi Rodrigo. Upod kay Papang Nixon, siling ni Vicente Emiliano. Okay. Teresita Urita Kahuraw da, may gabigid. Mr. and Mrs. Lowy Di Paulan family sa mga Dungganon boys, ha. Kay Sparkly da, kay Jobilin Tugap, sa mga Tugap family, kag Marshall family dira sa Banwasang Murcia, gapaurok-urok. Sige. Check talang report naton. Gika sa tabang correspondent na si Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol Field Report. Aksyon Roger Gotib, line number 3 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, aksyon na rin gabi ka magigiwas sa ito mga aksyon sa ato naman mga balita aksyonarik ka ito makinig ka mahatagban karon nga gabi sa mga police report diriya sa ato nga area of responsibility. Ginpasaka na kaso kay na masaksakay Alejandro Rivera E. Parlotsa, 32 anyos sa edad, ining isa ka residente sang barangay Tigluigan sa may sitio Malunhaw, barangay Tigluigan sa diin gidako pa sa lalas do sa takna sa tong tinalikdan bilang ang Biyernes sa bypass operation
Tigaling kiti Sabado pagkaaga to panakop sa iya pero kaina tigaling file ang kaso inquest proceeding. So hindi siya file sa kaso matapos na rekomeran sang anom tanan sa siya sang Shabu nga ti Shabu naging kiti nagwa na ang resulta sa crime lab. Bangod sila at ini siya ang gin-inquest. Ang kaso Nobel recommended bangod nga tinutod sa Section 5 ang pagbaligya sa illegal drugs, sa Section 11 ang pag-kupot sa illegal drugs, kag ang Section 12 ang pag-kupot man sa mga illegal drug paraphernalia na sa din na-recover sa itong panahon nga siya patigayunan sa bypass operation sa makatapos sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz sining Station Drug Enforcement Team na sa diin pamunuan ni Police Executive Master Sergeant Romar Bayuna under sa supervision ni Police Major Rocky Dishar. Sa dugang naton nga balita sa kawated person man ang sunay kindakop sa makatapos sa kapulisan sa siyudad man sa Cadiz mga 4:05 tagna sa hapon na. Tila mga hapon sa diin ang ini nga persona ang nagpapatuwa sa kaso nga malicious mischief. O kung ginmalisyahan niya ang iyang chief, ang ano nga daw layo out. May kwan siguro, may pangguba bla, no? Buta ni malicious mischief. Ang chief niya nga babae, ginmalisyahan niya. Ay na? Oo, ito. Amo ng kaso, ya? Ang mga kaso niya, malicious mischief. Malicious mischief. Sabi ko tuod na. Malisyahan niyang iyang chip. Basta magtalang lang aton. Basta magtalang lang aton mga tagpalamatik. Aglayim lang ilang interpretasyon daw. May ginguba ni siguro. May basta nag-maoy ni siya. Tapos may ginguba siya. Mga kudal, properties. Awan siya malicious mischief. Okay. So, gamay mo lang kaso ni. Oo. Nag-serve ang warrant of arrest patapos kinpagwa sa MTCC. Kita mo MTCC mo lang gani sa siyudad sang Cadiz nga sa din parte na may kadugay gulining nga kaso. Actually kay 2008 pa dated June 30. Ang gindakop sini pagiman sa operate na Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso, Police Senior Master Sergeant Libor Bar, Police Corporal Jeremel Polencio, kag Corporal Lloyd Gregory. Ini ang mga police assigned sa warrant sa buwan seksyon. Ginakop ini si Ricky Asusina Lamela alias Urig. 40 anyos sa edad, gaga residente Sitio Kalipaan, Barangay Bangkeruhan sa siyudad ng Cadiz. So, ang iyang kaso, tigin papanao gini sa nasilinan sa MTCC, kag actually, nagperma nga judge ni si si Honorable Judge Rolando Ramirez. Okay. Ang iapian sa 2,000 ka pesos, Action Eric, para sa iya sininga temporaryo nga kahilwayan. Okay. Sa gamay nga mga piyansa. O kaga pwede na yung mapiyansaan kiti 2,000 ka pesos mo lang. Pero wala pa tayo makakuha sa informasyon kung bala ini siya ang nagpiyansa gidman Action Erica. Sa iban pa naton nga gadugang naton nga balita sa siyudad sa Sagay, pasaka ang kaso sa sining raid o ginpatigayan nga bulang kung pag-raid siyang bulangan sa may sitio Buntod sa barangay Poblacion 2 siyudad sang Sagay. Sa din ang pagpatigay pagdakop sa itong tinarikdan niya Sabado. Dalang alaman nga file ng kaso ang mga nagkananakpan nga Mosanday Jonathan Sismuan 51 anyos sa edad, taga phase 2 sa Hacienda
Paraiso, ining si Rolly Alo I Adinio, 41 anyos sa edad, taga Hacienda Isabela, Barangay Mugan Baybay, Reynaldo Barrientos I Magno, 42 anyos sa edad, residente sa Purok Matakay, Barangay Poblacion 2, kagining si Romer Suarez, legal sa Pidaron sa Purok Buntod, Barangay Poblacion 2 sa diin, dira gin raid ang amo nga binulangay nga nakuhaan sa pila ni apat tanan ka mga manok nga mga pilason pa tag sa bugman duha ka mga bulang amutong biling siya gin file ang kaso kay nabatok man sini sa apat tanan ka mga nagkalanakpan aksyon Erika. Medyo matutaway ang ibang mga areas wala tama check kon bala ang bypass operation nga gipatigayon ni Police Major Police Captain Police Captain Ginic Bermudez kung bala napasaka man kay ng kaso kahit kung may bypass operation man to abanwa sa manapla sa nagligad man aksionerek nga Sabado di ang gidakop to nga 51 anyos daw karon man to i-file gid ang kaso mo kasi ang pagdakop man Sabado man to alas 11:40 takla sang aga gay na nga sa udto ini ang pagdakop sa suspect na si Simeon Libuon at 33 anyos kiling edad nga bypass operation man nila sa Amerika. Kasi suno sa kay Police Captain Jeric Bermudez sa Bano sa Manapla nga kung Sabado at niya may bandi na ma-file ang kaso. Hopefully nga na-file kini kay na. Kasi ang timpo basta droga ginangagaw di mga sinerek mo. At hindi niya pwede nga sila nga ma-regular filing kung ma-regular filing pa nga daan kung droga. Yan doon na mo istorya na ipatis pulis. Gani. Sabi niya kasado ka sensitive sila basta droga. Na hindi mag-file ang kaso aksyon Erika. Yes. So parte mo nga tumadulong nga report, mga balita. Gatod sila mga tipon dari sa aton nga sagap man sa mga balita dari sa aton nga area of responsibility. Nasamyaw tlo na Migo ta si Migo Glenn Javier. Nagapamatay, perti ka namin kila isang pinakas nga bangros kong prituhon. Na kaubos kita ang kanon nga may dukot-dukot man bla. Nakaganit ka naman na. Totog. 5 bilog nga kuha na, nga pinakas bangros perti ka lagko May magit nga pangitagit sang kuha gid Ang importante na nga tiga tupa bla. Kaya na niya may pinakas ko di Bangroso, nikuti galaway na kusna, kanton ko na, kinato ko, pero si Sugin tabo yun sa may crossing Martisan sa Barangay Burgos. Pabi ko galahog lang. Kasi di ko labi nga sa bugatis niya, niyemblo ka, ang ginaregaluhan sa kadaan, kuha na mo, ng bigatin bala sa aksyon radyo. Kaya mo na nga ang permira klase man nga bangros ang iya sila nga ginatag at sinerek. So, salamat din Tutok Glenn, kabay pa nga sa masunod nga adlaw maka-text ka naman. Bisan pangamusta lang dila magata bangros. Kakalakaalang kaya pila ka mas na mabukog sa isang bangros lang mabukog kakalaka lang. Kamusta si Aksonerek ba? Ilang kay okay na Aksonerek ba ini problema? Sige, alang ilipay lang na siya nga ginatagaan mo ko, bisan wala lang na siya. Mo. No? Layo man ko yun. Layo man ko yun. Kadis na bakulog. Pa. Kaya Malin Diaz, Makapidel Diaz may yung gabi na, kaya kasi mo kay Sir Jonathan Diaz. Sara. So, dual nga na ibasan ko, kaya nagapamati, kinasa ako ng Amerika. Si Migo Tato, na musta na, si Migo Tagani, Republika, kung ano? Basta po sa PDMT, wala yung batay siya mo. Ate kisako pa sa permi. Gani man, di kamusta ang talaga di para, yato bla. Oo.
Tiga ba pa nga ati Migo gani ka pumatay na sa aton. Mayong gabi kita siya. Migo na rin maggubat kag subuman ng Rolfo Manigos sa pumatay sa aton. Kag Papi William Prias, kay parang George, kag Ma'am Gina Gonzaga nga napamatay man sa aton. Sa aton sila pagkawang sa mga balita. Of course, diri sa may syudad sa Cali, Toto Jules kag Toto Jules Butong na sa Power Dream. Kaya tune in gina sa aton si Migo Naldo kag Migo Lando Bakuyan, duwan nila na ka mga crew. Kaya pumatay gina yaga puro-puro sa Action Radio kag ang kilala ka kag amiga man sa Hong Kong si Ma'am Mercy Flores kag Ma'am Judy Delmo. Amo nga aton sini nga mga avid fan gid sa aton man pag dulong sang mga balita. Ayos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Sir Roger Gotib at the Abit Live Report gikan sa Ciudad San Cadiz. Ang balita ng Sir Roger Gotib ginadulong sa Karawasan Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libreng medical check-up? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Po sa inyong kolesterol. Amo ini ang makuha mga benepisyo sa Santon Plus sa coffee mix. May balong Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. ano to si Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family kag sakay Rapido hala Castigo kapaurok-urok. Sila ni Ortega mahinay araman. Aksyon Eric, greet ko lang palihog si Tita Feli, happy birthday. Kag kay Mama Agnes ko, kag kay Tita Gloria sa pamilya Pinyol dira sa Silay. Inatami ka man to Joshua Pinyol, no? Salamat gid. Jovelyn Tugap sa Barangay Salvacion Morsia, ara siya. Sa kay Mami Elsa Berry, Toto Brad G. Dilag, kay Toto Buknoy, Josel Berry. Sa Sweden, ara si Emma Alquela Kelmstorm. Si Joe Freystrop literally ara sa La Carlota proper wag kanging lantaw. Sila ni Kativer, kay Kadi Laurilia Homa Lomela, sa kay Carlo Gursal. Tamya lang si Lauro Gorsal sang Gintubdan La Carlota. Tamya ko lang si Pari Oka kag si Comarita Jo Dila China dira sa Talisay City. Bao nagapaurok-urok gid.
Parioka kag si Marita Jo de la China. Ayos! Tamyaw naman dira, happy listening sa mga Agrocom Security Force. Assign nila sa Santa Clara si Marcelo de la Cruz, Henry Caspi, James Vivanco, Ronald Policarpio, Paul John Gabinho, Jojo Giharo, Jerry Pedrajas, alin kay Greg Perdigin ang Panamyaw. Kay Tita Josie, dira may gabigid Tita Josie Patalita. Dira sa para 13 media sa para, no? Kapatigid dira si Tita Josie Patalita dira sa para 13 media Bago City. Kami ako lang akong pamilya sa Barangay Batuala, Carlota, Inyon family, halin kay Ronnie Inyon, Angel Taxi, galibot-libot pa. Ay, perti. Sige, halin sa report ni Aksyon Roger Gotib, si Aksyon Stephen Presquito, ang ato sa linga San Carlos PNP Correction, may balas man report, line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Dahil si Aksyon Stephen Presquito, line number 3 sa report. Stephen, may gabi please kami. Yes, action na Eric Kisek shooting incident ang nahitabo. Dari sa may Sitio Habuyo, Barangay Quezon, na mga pasado alas 11:15 sang Sabado sang gabi nga sa diin ang among biktima na kilala nga si Antonio Horado Icaniete, 44 anyos sini, kag wala sang asawa, kag wala man sang trabaho, kag residente man sa gyapon sa nasambit naton nga lugar. Nga sa din ini siya ginlutang sang suspetsado nga ginkilala nga si Larry Yago Ibaculi, 50 anyos sini, kag may asawa, kag residente sa nasambit man naton nga lugar. Ang biktima nakaangkon ini sang naglain-lain nga igo sang bala sa iyang parte sang lawas, kag dali ini nga gindala sa San Carlos City Hospital para mahatagan sa immediate nga medical treatment. Gani ang suspetsado naman, voluntaryo man gilayon nga nag-surrender sa ato Negros Occidental Police Mobile Group dira sa may 2nd Maneuver Platoon sa may Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Kagilayon man nga ginturn over ini siya diri sa sa San Carlos sa PNP sa pagbangunan ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, ang YC Chief sa San Carlos PNP. Kag mismo ang suspetsado iya gin-turn over ang isa ka locally made nga KJ9 nga submachine gun nga may serial number ini nga 251973, kag isa ka KJ9 empty magazine. Kani kag sanupa sa kay Police Staff Sergeant White Pardo, ang duty investigator sa San Carlos sa PNP, nga na-recover nila ang duwag ka 9mm caliber nga fired cartridge sini sa may crime scene mismo sa nasambit naton nga lugar. Sa karon ang suspect ara sa kustodiya sa San Carlos PNP, kag wala pa may balance sa aton nga kapulisan kung ano ang motibo sa sining pagpanglutang, kag sa karon gindali-dali man nga gindala pa ang biktima dira sa Bacolod sa Regional Hospital. Sa karon ang mga aton report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Stephen Presquito. May gabi dila kay Inday Blasa, dira kay Maricel Aribalo Bindol, sa kay Anthony Jones Sabilio Siblano, araman ga pa urok-urok man, no? Alin kay Aksyon na Stephen, si Aksyon para si Bal Villamor, may balos man nga report, line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action first, may gabi plus kami. Mayong gabi aksyon Eric, kaga sabong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol
Sa gihapon aksyon Eric no, nag-obserbar kita sa siyudad sang Carlota kag naglantaw sa mga blatterbook dito sa aton nga siyudad nga sa diin makalantaw kita sa mga lagko nga mga event o kun mga aksidente kag insidente sa sulod sang 12 oras. So halin kahapon mulo matawhay ang siyudad sang La Carlota. Abang apisar aksyon Eric masako man ang aton nga mga kapulisan sa paglibot no sa hangyo man sa aton nga mga gun owner no sa nagapanglibot sila sa mga expire nga mga armas nga narehistro nga wala na rinyo so tuktok nila no ginahangyo na deposit. So sa gihapon ang aton kapulisan masako ang pagbantay sa gihapon sa mga mayormente nga mga dalanon labi na gid sa mga transport sector diri sa siyudad sang La Carlota sa checkpoint sa mga private kag mga dipasahero nga mga tricycle kag sa mga salakyan. So ang aton kapulisan wala untat sa paglibot kag pagbantay sa aton pumuluyo diri sa siyudad sang La Carlota. So ang peace and order malinong kag mataway ang palibot sang siyudad sang La Carlota kag sa 14 ka mga barangay. So ang operation kag ang mga buluhaton ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. Sa gihapon aksyon Eric no, ang siyudad sang La Carlota sa Mayla La Carlota no sa Facebook page sang Mayla La Carlota may ginpaabot diri sa mga pumuluyo sa siyudad sang La Carlota no nagapaybalo nga importante nga pagpaybalo no ang aton nga sa pamunuan sa siyudad sang La Carlota nga sa may mga kabataan nga alin sa 0 o tubtob sa 5 ka tuig no ginapanawagan ang tanan nga mga kabataan ginikanan nga may mga bata nga nagaedad sa 0 tubtob sa 5 ka tuig nga ini sila aksyon na Eric ipagbakunahan no sang bakuna kontra tigdas rebelya kag polio sa maabot nga Pebrero 1 tubtob 28 2021 para man sa mga pag-ibalo o kon sa mga dugang information sa mga siyudad sa La Carlota sa 14 ka mga barangay nga may mga kabataan nga nagaedad sa 0 tubtob 5 ka tuig aksyon Eric magakadto lang sa malapit nga health center ka mamangkot sa ila dira nga health worker ka ukon magtawag sa mga telepono nga ginahatag sa aton nga pinalangga diri nga mga opisyalis sa siyudad sang La Carlota magtawag lang sa 0948 479037 sa liwat 0948 479037 kag sa 0931-0902-261 0931-0902-261 diri lang sila magpakigangot kag magtawag kung hindi sila makalabuot dira sa ila nga health center tungod man sa kalayo kung may mga cellphone sila tawagan nila ang ginlawag naton nga numero kag magpakigangot kag magpagigunanon dito sa telepono nga ginhatag naton sa mga pumuluyo. So mo ini ang aton nga mga information kag mga balita nga nakuha diri sa siyudad sang La Carlota. Mayon ang gabi lang sa kay Honorable Chad Feria kag kagawad Jufred Sapanta kag Honorable Don Gisrael Embultorio sa siyudad sang La Carlota. Report ang sagikan diri sa siyudad sa La Carlota ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay Aksyon Percival Villamor, live report gikan sa Central Negros. May gabi dira sa kay Miguel Lito. Si Miguel Lito ka pa urok-urok pa. Si Police Major John G. Liba ang mapisan na ng hepe sa Banawasang Kanduni. Monitor pa sa sato no. Ang gabi dira kay Police Major John G. Liba ang mapisan ng hepe dira sa Banawasang Kanduni. When we come back, final report na Aksyon dyan. Balik malaga sa Patrol 2. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. This
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita May dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakulog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas ka balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sagsan ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Padayon na ipalak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala at palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol, kamuda daw gapinag. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, bato! Balik diri sa tababalakat bang kabidira sa kay Leandro Madamba na imbag Arabi Action Eric watching from Lawag City, Ilocos Norte. Oy, salamat gid Leandro Madamba. Oy, ang mapisan nga hepe sang Kawayan Police Station no? Si Kuya Police Major Lowell Garinganao. Bawa mo nga akong kuya kag chipo pulis ang Kawayan nga very workaholic, very energetic. Police Major Lowell Garinganao. Kay Pau da, mayong gabi gida. Again sa kay Police Major Junji Libaman, may lang liwat kapag paurok-urok tira hepe sa Banwasang Tanduni. Padayong pa siya nga nagamonito. Balikan ta si Action John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz, sa balik report dyan, please come back. Nagpatigayon sa isa ka bypass operation ang katapos ang Regional Drug Enforcement Unit o RDEU 6 sa ringapon sa area diri sa Purok Magkiliog, Binuligon, Barangay 19, Siyudad sa Bacolod. Nadakpan diri aksyon rek ang mag-amay kay isa pang kalalaki. No nga dito mismo sa area na aktuhan nga nagabaligya targahupot sang illegal nga droga. Ang subject ang ginkilala aksyon erek kay Marlo Hortaleza. 27 anyos, kagang iamay arestado man, naging kilala kay Antonio Hortaleza, 58 ang edad. Dito sa lugar, nakitaan man sa mga kapulisan nga nagahupot sa illegal nga droga, ining si Joffrey Abad, 37 ang edad. Tanan sila, lunse residente, sa Purok Mabinuligon, Barangay 19, Siyudad sa Bacolod. Na-recover diri sa mga nagkaladakpan action, Eric, ang ginubrubanta 20 gramos nga illegal nga droga nga may estimated market value nga nagadangat naman 160,000 pesos. Sunod sa mga kapulisan, ining ang subject nga si Hortaleza sa tuntog 2017, sang ini ang nadakpan man sa kaso nga pag-upot kapag baligya sa illegal nga droga. At ang Hulyo 2020, sang ini ang nahiluway gikan sa Pisuan matapos maserbihan ang sentensya ko ng penalidad nga ginpatong sa iya sang korte. Sa liwat na monitoring nga ginpatigayon sa mga kapulisan ay baluan, ngayon si Hortaleza ang liwat nga nagaligya sang illegal nga droga action ereka. Karon preso ining 3 ka mga persona social facility sang police station number 4 kag sila man napasagan sang kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa pagupot kapag baligya sang illegal nga droga. Kung kahapon, kung sumasumawon na aksyon na diwa ka bypass operation, ang ginpatigayon sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit. Ang unang bypass operation diri ang ginkasa sa area Sandalan Lopezina, Barangay 27 Siyudad sang Bacolod, na kuha diri kay Elizer Montaño 37 anyos kag Cardo Montaño 23 ang edad. Ang ginulubanta 170,000 pesos nga balor sa kinasuspetsuan Cebu. Dili naman si area action erek sang Barangay Banago, ang mag-live-in partner nga Giselle Pilaro 22 anyos kag Jerome Altarios 27 ang edad. Ang nakuhaan man sa illegal nga droga nga nagbalo 102,000 pesos aksyon, Eric. Balik nagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sa patunan sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan, may gabi nila kag happy listening lang sa Paglaong Village, Barangay Mansilingan. Upo siya sining anak nga si Jacob sa kay Mr. Daniel Ravena. May gabi kay Mr. Daniel Ravena. Kay Noel Amar dira, bao nagapurok-urok pa si Noel Amaro sa Canada. Si Roderick Alcantara, Pamilya Alcantara ginatamyawi lang wa. Alin kay Roderick Alcantara. Sa kay John Rose Rolgab. Tamya ko lang si Police Major Charles Sever watching from Hinigaran. Si John Rose Rolgab. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pag isinimanon ang Action Light Patrol Program, kita magtakop pati temporaryo, kita na kita buwas. Same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Action na Roger Gutiv. Action na Percival Villamor, Stephen Presquito, of course Action John Diaz. Action Papariksyon taho mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup kay Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Salad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kasama Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Yung lagad ang kurban Action Light Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbano na kasiling nga Diyos. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!